kaghandom nga nag-umpisa, naghatag siya pagpalangga sa banwa. Ining rason nga ginadumdum naton siya. Seguridad gindaan niya importansya, agud mapahamtang kasing-kasing sang kada isa. Hindi lang lupa ang ginbahin niya sakton, kundi paglaom. Sa lugar sang Santa Barbara, may legacy kaghandom nga nag-umpisa, naghatag siya pagpalangga sa Sa lugar sang Santa Barbara, may legacy kaghandom nga nag-umpisa, naghatag siya pagpalangga sa banwa. Ining rason nga ginadumdum naton siya. Seguridad gindaan niya importansya, agud mapahamtang kasing-kasing sang kada isa. Hindi lang lupa ang ginbahin niya sakton, kundi paglaom kagkaayuhan naton. Storya sang imong pag-ulitin, padayon namon kay kasagin. Bulawan ang imong mayong nga binuhatan, magapabilin isa ka hatumanan. O Bulawan, ang imong puli ka kontribusyon, magapadayon sa mga sunod nga henerasyon. Bulawan, Francisco Sumanisay Silawan. Sa lugar sang Santa Barbara, may legacy kaghandom nga nag-umpisa, Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sang multi-factor authentication sa aton account kag device, iniisa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga mahack. Ikadua, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account. Ikatatlo, dapat gid naton iobserbar ang think before you click o kun paminsaron gid anay antes magpindot o kun mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kun nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini,
ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ika-apat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyong mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag hindi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles, visibility, siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa aton salakyan, ug iban pa nga mga accessories ini para sa aton matalusay nga pagbiyahe. Right lane usage, sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpapilin sa pinakatao nga linya sang dalan. Signaling, gamiton gid ang signal lights antes magliko o kon magpunto para maalerto ang nakasunod nga mga salakyan. Speed limits, magpadalagat sa nagakaigo nga kanasiguro para malitawan ang aksidente kag maghatag og konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang intit pag-intitikan. Ni nga pahanumdom ang ginatudong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, ikawan nga mag-post sa social media sa inyong mga hinuputon o kung nakapabalo mawala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Ikawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagalitan sa buwa sa minibalay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sa aton balay. Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sa aton balay. Hindi man magbilin sa malahalon nga mga pagabutang sa sulod sa inyong mga salakyan. Kag ikawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit nga police station sa inyong lugar. Agud makapangayo sa kilayon nga bulig kag responde kung kinahanglan. Ini nga panumdom ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agud nga hindi makawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulog nga lugar. Ikaduha, saraduhon gid ang mga bintana kag pertahan sang salakyan antes inibayaan. Likawan man nga magpilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sa inyo salakyan. Maghalong sa mga tao nga nagapalapit sa inyo salakyan. Ibakayo sa gilayon ang mga depekto sa inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana at kwartahan. Mas makapakayo kung may hara dashcam o kung alarm system ang inyo salakyan. Ibaloon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit na police station sa inyong lugar agud makapangayo sa gilayon nga bulig kag responde kung kinahanglan. Pangin-alerto sa tanan nga tion, hindi ang kampanya. Ini nga panumdom kinatulong sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding,
and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman mga kabanan sa itong sining programa. Santa Barbara, Kada Martes nga adlaw o humalin na alas 10 no tubtob alas 11. umpisa. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Cups on Air. Anwa, Pangalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Arzalan. Nagsangalan man sang aton Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo. seguridad. Yes, mangikaw po ninyo sa Subungaga, no, sa dirisan nyo sining nga kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaalwan ni Dr. Amil Uy. Ada Sining nga technical side ang aton sining nga world-class technician. isubaanggit. Aton sining nga no ganit kabalikat Padayunan ko to. Yes. Ano to gani? No, aton sining nga world-class technician mga kabanan. Pinakagwapuon. Pinakagwapuhon kag abilidadan. Yes. Police Staff Sergeant Christopher Tope, the Great Dignadisi. Ikas Naman ang inyong kabalikat anchor, Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Kagako naman, kabalikat, Police Corporal Princess Ruth Margaret Istabilio. Yes, kasi sa Subungaga mga kabanan, madamo kita sa pagka-istoryahan. mumayo. Ito sa mga balita, informasyon, proyekto, kag inisyatibo sang inyong nga mga Ilonggo Ilonggo Cups. Cups. Dili lang mga kabanan live no sa aton sining nga kabalikat Kabalikat Multimedia Multimedia. Convergence Center. Yes, No, sa official FB kabalikat. page sang Iloilo Police Provincial Office. So, sa Subungaga mga kabanan, ginatamiyaw tagid sa isa ka medayad nga ga. Ang aton sining nga mga kauturan no sa bilog nga probinsya sang Iloilo sa Iloilo. mga mamumugon ka mga mangingisda man naton mga kabanan. Habyan kung ano man dira ang status nimo sining nga pagpangabuhi. No padayon lang no daw nagkapakigbato kita no Yes, especially oo. sa Subong Adlaw Kabalikat Princess sa mga nagaselebrar no sa ila sining nga kadlawan sa Oo. Subong Adlaw. No, Happy birthday. kid. Mm-mm. Sana naman katuig, kabalikat Vince ang nagdugang sa ilang nga mga edad, no? Pero amo na tani kabalikat Vince, no? Sa amo ni nga successful nga mga years ang ila kabuhi, no? Kabay pa kabalikat Vince, no? Magpadayon ang kaayuhan kag kamayuhan, no? Kag hindi tani magpadayon kabalikat Vince ang pagsaka sa gasolina. No, tod no. So Yes, amo na oo. pala mga kabanan. Ay nano naman ang akon nga bed. Sige Kabalikat Princess, continue kita. Mm-mm. Mas okay pa na gani nga daw magsaka pa ang balaklon kabalikat Vince, hindi lang ang gasolina. Kaya kita mo ganun nga aga, nagbike na lang ako. No, kumbaga healthy lifestyle Kabalikat Princess. Amo na lang na ang advantage Oo. siya kabalikat Vince. O kang iba dala mo na lang ng rason healthy lifestyle ko pero wala gyud yung nagbakas. Wala gi kuya, oo. Wala na unod akong bulsa. Yes, no. Pero mga kabanan, gabi gid subong kapitos gid kita. No, pareho kagabi no nakita naton sa Grabe mga ang, ano naton sa mga kilala no nga mga gasoline station no Correct. diri sa Pugos probinsya sang Iloilo. Grabe subong grabe Pilahay. kagapin ang pilahay sang salakyan kay subong adlaw nagtaas naman. No, I think siguro mga 6 pesos or 7 pesos kay Kabalikat Princess. daw, Sa gasolina pero sa crudo Crudo daw 3 or 2 pesos lang 18 grabe, kabalikat Vince. no oo. mga kabanan. So ang aton subong ginapangabay no nga kabay pati magnubo naman do puro lang gid saka ang saka. Gani, Hindi wala gid kita ka rollback. Oo, hindi kita ya katibawas. Daw hindi ka katamo. Oo, so kabudlay mga kabanan. Wala gid ang Daw aton nga maubos, bed- daw maubos gid ang aton nga tinago tanan kabalikat Vince, no? Yes. Maskin ano mo ka hoarding gali ubos gid yung hoarding mo ni. Hoarding ka gid ay. Wala gid ya. Maskin no, i-hoarding kay- mo pa na kay Basile. Gamiton naman gyapon. Malabot gid naman 200 giniguro. Oo, kag kung sala-sala lang tayo, hindi pa proper storage mo. Like sa natabo dito sa may Barasalon to, Oo. may hiligutan sila nga magpamilya. Sang So mga kabanan, nagasindot na pagkabaloy may gasolina, sulod Ay, balaya. naku. Ginsindutan niya, to bilog nga badlay kati hindi man conjugal family, no, extended family extended kay family. sila nga magluto, tila mga ginikanan ara dira. Okay, So, tugid. may duha ka pilason kag isa ka napatay. So Mm. kalaway mga kabanan,
amo na nga bagay bala kung di kita kabalo stored sina no in proper Mhm. place. Kaya delikado gyud man ako susulod sa Oo. inyo sini nga puluyan dapat Correct. sagwa ni mga kabinan. Tangkas So mo na pagalong kita subong wala naman kita stored ah. Wala na gid man. So nga mga gasolina na ton kay grabe ang pagtaas pagid sang presyo Oo. mga kabinan. Mga kroy kita sini. Mura gani ko na inyo dira nga mga bike no mga BMX nyo da mountain bike, road Pagwa bike. niya na. Kondisyon na. So, mga Ipagwa kabinan, na. kung pwede mo na butangan sidecar da, imon mo sikat. Kaya niya. Mga kabinan, no? Parang kung may mga balaklon ka, hindi kaya wan, patindatin mo, sikat ka lang ah. Oo. No? Wala pagagastos gasolina, Oo. maka, ano ka pa, healthy lifestyle ka pa. Gani. Amo na no, kung in times gani sa mga taas, sa mga, like, for example, no, sa sining oil price hike, rason ta na lang ni nga healthy lifestyle ah. Mga kabinan. No, wala nagliya choice yan, no? Gali, no Pero ang choice, gali. ginarason lang liya healthy Mm, lifestyle. Siyempre, no, ang bilig subong sa gasolina, mga kabinan, Hindi na tunga basta-basta. tunga na sang tracing itlog. Hmm? Imagine mo, isa na kaganta nga bugas. Oh, Ang isa kalibo mo, daga-range na lang duha ka balik. Oh, so Ubos na imagine gid yan. ka, ang imong isang kalibo, more or less. Sabay pa kung sa Princess, lakyan, mga 11 kabalikat liters lang, no? Oo. Tayong 11 liters mo, maglaga ng imo sa lakyan, 15 kilometers per liter. Mga 11 liters ko kabalikat Vince, doga range na lang guro. So, Oo. tatlo or apat kabalik. Te, imagine Hindi na na. kaya. Halin dito sa may nababara, no? Halin dito sa may Saraga, Saraga, no? ho, Te. Pasita Barbara. Baw, te, amo ginasubong ang... Pero way to hulag, subong ang isa kalibo kung aging tugong kagapon, kabalikat Vince. Kaya syempre, nagbike Yes. ko ang hinangaga. Pero hindi man hamak eh. Oh. Hindi man hamak imo padjak. Amo man, no? Pero hinahinay lang, ano? Para Mm. makalabot kita. So, sa aton sining destinasyon, no? Mga kabinan, magalong kita, especially subong grabe ang init. So, by the way, mga kauturan naton gali, no? Sa aton sining mga kauturan dira, ano? As we mentioned a while ago, no, sa natanan nga silver sa ilok adlawan sa subong adlaw pwede gyud mo dira kapadangat sa inyo Oo. sining mga greetings, birthday greetings, anniversaries kaga kun ano pa dira mga kabinan. So para sa mga topiko naton nga pagistoryan sa subong adlaw kabalikat princess, no, Yes. may ara kita nga pagatakol so kadamo sina, no, Oo, ara. kadalagan no sang aton nga Iloilo Police Provincial Office kabalikat Vince no nga in which no amo ni siya ang province-wide observance of Holy Week no nga generally peaceful gid no nga ang index crime naton kabalikat Vince no drop 45%. Kag sa amo Yes. na kabalikat Vince no mahambal gid naton na grabe gid ang preparasyon no sa aton mga kapulisan sa paglunsar no sang nagligad nga Semana Yes. Santa Oo. kabalikat Vince. Oo. Do mo na gali nga Holy Week naton no. Kay grabe gid no malinong. Kag amo nang mahambal naton nga balaan gid nga naaguman gid no tungod sa wala nga pahuway man nga serbisyo sa aton mga kapulisan diri sa aton nga probinsya. Kay hindi man basta-basta kabalikat Vince ang ginaobra sa aton kapulisan kabay pa nga dira sa aton mga local municipal stations. Kag ang presensya gid no kabalikat Vince makita gid naton during those times no Correct. nga ara gid ang aton kapulisan ang Mabatsag oo yes oo sa simbahan sa pilgrimage no na Oo. nagahatag ni sang kasiguraduhan man sa aton nga mga deboto nga gadag sa kabalikat Vince during that time kag ang gakadtugid kabalikat Vince no nga ano gid sang ilang ang devotion no sa aton nga mahal nga Ginoo or mahal nga Kristo. So sa amo man na nga tiyempo kabalikat Vince no ang naanhan man naton nga wala sang dalagko nga insidente nga natabo no amo pag naton pasalamatan kabalikat Vince kay grabe gid ang Yes, effort sa correct. aton kapulisan during sa amo na nga tiyempo kag ang hambal gid naton nga sa kabilugan gid kabalikat Vince no sang probinsya sang Iloilo wala gid sang heinous crime nga natatabo no. Tapos ang deployment gid naton kabalikat Vince ma-consider gid naton ang deployment naton sa mga terminals ang mga kapulisan naton ara gid dira no para mag-guide sa aton nga mga pasahero nga ara dira nga gabiyahe no during Holy Week. So grabe gid ang sakripisyo kabalikat Vince ang aton mga kapulisan na during that time. So kay wala gid Correct. pahuway ga range gid kabalikat Vince no ang 24 hours gid no nga pagpatrolya sang aton mga kapulisan na during the Holy Week. So wala gid pahuway, wala gid sang minakatakas no, wala gid sang minaka ano nga nga mga gamay-gamay da nga no kabalikat Vince no amo pag pasalamatan naton no kay nalikawan naton ang krimen kag dira gid naton mapasalamatan man kabalikat Vince no nga makita gid naton nga hindi lang gid ang kapulisan ang nag-effort pero ang aton mga force multipliers man ang aton mga tanod dira no Yes. nga wala man kabalikat Vince Tanan no nga sektor man nato. tanan mga sector actually kabalikat Vince no ang aton nga tri-bureaus in which bala ang aton nga
Bureau of Fire nakaara man dira, Yes. ang aton nga mga Coast Guard, ang iya pagid ka BJMP kabilikat Vince, ang ano pag ani aton mga iba nga tri-bureaus kabilikat Yes, Vince, okay, no? no? Amo na sa BGMP naton, Bureau of Mhm. Fire kag sa PNP naton, and of course mga force multiplier naton no Mhm. nga nag-participate gid mga kabanan. So in short, kabalikat princess, we don't even give them an inch Mhm. of opportunities nga maka-perform sila sa mga unlawful Yes. activities Ay, sa mga kautoran naton. Bali sa presensya pa lang kabilikat Vince ginapatay na ang ang mga malain nga hinon-anon sa ilang nga paminsar, no? Yes. Kaya ang presensya pa lang, no, as ang aton Mm. kapulisan sa tindog pa lang dira makita mo na yung alerto. Oo. Kag aside from that kabilikat Vince, hindi ni siya hindi ni siya mahimo, no, kung wala Mm. man sang aton nga leadership, no? Leadership kag dedikasyon sang aton mga leaders, mga opisyales Mm. nga gapulungko, no, kag-guide sa aton. So that's Yeah. why nga grabe gid ang effort, Oo. no. Hindi gid ya basta mga amuni nga mga season kabalikat Vince. Yes, so within fact gani mga kabanan, no, sa pwesto, no, aton sining provincial director Police Colonel Bayan Emmanuel Arsalan, Mhm. no, wala lang siya siling nagstay lang, no, within the vicinity of our provincial headquarters, but nag-ano siya, no, nagakadto gid siya, naga-engage gid, Yes. no, sa community, no, sa kay may mga various kitang mga inspections nga ginpangunahan gid sa aton sining provincial director, no, ni Sir Razalan together Police with sa aton Colonel. sining command group, no, mga kabanan, no, nga nagalibot-libot, no, sa mga kabanwanan sa probinsya to Sabado, Domingo oo. man kabalikat Yes. Vince, no. Mm. Ara gid nila presensya. Yes, no, in the observance gid, no, sa aton sining Holy Week, no, Yes. bisa sa aton sining Biyernes Santo, Mhm. no, Sabado de Gloria kag Domingo de Pascua. Oo, hasta matapos ang Mm, Easter ang Sunday. Easter Sunday. So, muna mga kabayanan, no, nag-drop kita ng 45% as mention ni kabalikat Princess, no, aton sining mga index crime mga kabayanan. So muna, no, generally peaceful kita, wala sa may mga major or untoward incident happen, no, mga significant incident. So we congratulate gid sa aton sining mga pumuluyo, no, nga full support, Mhm. no, for their dedication and unwavering support gid, no, sa aton sining Yes. mga kapulisan. Muna gani mga kabayanan, no, as kabalikat Erwin always nga ginahambal gid rin, no, ang kalinong kagkatawhay sa bugos nga probinsya, obligasyon gid, no, sang tagsa-tagsa. Tagsa-tagsa, So the police yes. alone, no, Mhm. cannot solve, no, a particular crime without Kung the wala help sang bulig aton sining sang nga mga komunidad. community, no. Muna kabalikat princess, ikaw ba kabalikat princess, no, kadto kada siya sa kabarangay, Mhm. tapos siya mangkuton mo da karon puro lang ambot Barangay ambot ambot, ano, oo. expectaron mo kabalikat Correct. princess. Mhm. Pero amo nang hambal mo no kabalikat Vince, no, ang importante gid niya ang presensya sa aton community. Kaya mo na gani hambal naton is no man is an island. So tanan nga aton nga mga kadalag-an, no, ang dako gid ang bulig sang tagsa-tagsa. Sakto gid ang hambal mo. So amo ni Yes. naman kabalikat Vince, no. Oh, next Ang topic. Aton Okay. nga IPPO sustains momentum with major operational gains in the first quarter of 2026, no. Yes. So amo ning hambal mo kabalikat Vince ang kadalag-an, no, sang Iloilo Police Provincial Office, hindi lang basta-basta, no. Basta ang gapungko inyo masaligan gid. Yes. Hindi lang guwapohon, no. Correct. Makakita mo gid ya ang May tindog. May tindog gid. Oo. Very May- innovative, no, and yes. dynamic na provincial director. Correct. Tapos palapitan mga kabinan. Mm-mm. So amo na, no, sa nambal ganin ni kabalikat princess, no, hindi lang basta-basta. Mm-mm. So muna mga kabinan, hindi man gid basta-basta, no, basta ikaw, no, isa Oo. ka tawo, isa ka leader nga Mayo, dedicated sa work. correct. Kumbaga may work ethics gid yung mga Kag kabinan. may kabalikat Vince, May heart of service. Correct. The heart of service ang pag lunsar sang mga amuni nga kalidad sang serbisyo kabalikat Oo. Vince, no, na in which, no, napunggan gid ang mga klase sang mga kriminalidad, Oo. ang illegal nga mga droga, no, kag ang iban pa dira nga mga illegal possessions of firearms kabalikat Vince, hindi na siya basta-basta, no, kay ang sa amuni nga klase nga mga obra kabalikat Vince, kung hindi ka capable, no, hindi kaya man basta-basta maging mainuswagon kabalikat Vince. Correct. So, gawin, no, sa aton dira nga mga kauturan sa Subungaga, ato na nga pasiplatan ang aton sining nga mga komentor sa Subungaga mga kabinan. So, kay Chris Vincent Blusa, thank you so much. Gida pre, no, sa pag Kagwapo sa imo, Chris paglantaw sa Vincent Subungaga. Blusa. No, I didn't expect, no, that you will have to monitor me all the way. All the time. All the time. Thank you so much kay God Maybel is good. Heroen. No? Thank you so much, man, no, for your Oo. presence. And of course, kay Xing Xiang Fang. Oh, good morning, sir. Wow. Yes. Kanang imo naging comment
Anyong, ang haseyo. man. Kamusta ka na? Haseyo, anyong. Oh. And of course, kay Ray Pangarco niya, ma'am, no, Yes, sa ato there ng is a WCPD, women's. Yes. no? Of course, headed by Mama Surungon, no? Mhm. Sa kay Ma'am Leones, no? I mean, no? Leones. Police Lieutenant, kay Mary Grace? Mary Ann Leones. Oo, wag mong ginagan si ma'am. Yes, no? Kay Duga, Mary pareho awig-awig Ann. nga lang, kay Ma'am Buryo, bla, no? Yes. And of course, no, Oo. kinatamiyo tagid ang atong nga chief farm man, Oo. Police Major Maria Lisa no Puente, and the Puro whole gwapahon. Parmo family, no? Yes. Mga gwapahon, mga isganan, no? Mga, of course, no, the beauty of IPPO. No, mga kabenan, sa atong dira kapid mo ginatamiyo taman dira. No, mga kabenan, headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Benjo E. Clarete, sa mga Yes. personnel naton dira. Good morning gid sa mga investigador naton dira. Mga lagting investigador not only in Pidmo but in the whole province of Iloilo. Continue the good work, no? Kag sa aton dira nga operations mga kabenan sa pitok naton, sa aton dira nga opsen, sa tanan no mga head of offices naton mga kabenan. No, kag of course sa mga GSO naton dira, May no, sa aton supply, finance, sa mga tropa naton dira, please like, share, and comment sa mga Damo, talamyaw diba? ni dira mga kabenan, no? Kay sa Subungaga madamo pagit sa pagka-istoryahan. Kay Ma'am Nala Rodriguez, no? Good morning, ma'am. Salamat ma'am. gid. Thank you so much. Oh, kay after natin dire magbasa sa kay Kabalikat Princess naman dira, no? May mga araman din siya nga pagkatamyawon. Kay Sir Babarikan ha, sir, salamat gid, no? Good morning kay Julius Blusatol, salamat gid, no? Good morning, watching from Miagao, Barangay Damilisan. Shout out gid dira sa magulang ko. Oo. No, kay Manang Lisle sa Pandida Thank you family so and much, Blue sa ma'am, family. sirs. No, sa Miagao, no? Shout out gid dira, no? Sa aton dira nga mga relatives. Thank you so much gid tol Julius, and of course kay Marvin Brasileño. Good morning ma'am and sir from Iloilo City. Kay 277, no, kay buddy ko dira Alvin, thank you so much gid buddy, no, for monitoring sa Subungaga. And kay Purple. Sino si Purple? Hindi Purple? mo ni Chura yaw. Ay, si Purple. classmate ko na gara, si Purple. Yes, si good morning, Kapi. Gid. Oo, dire sa may Pasi. Oh, Pasi. yes, oo. Kasi Manuan eh. Kasyudad. Kasyudad. Kasi Kasyudad ni Manuan Sir eh. Dingadisa. Oo, kay kung Banwa, kasi Manwa mo, tay kung syudad be. Kasyudad. Kasiti. Kasiti. No, na iba dito pe. Oo. And sa akong wife no Crystal Blusa, thank you so much gid ma'am. Thank you so much, Ma, ma'am, no, sa and, pag-monitor. Kag sa human rights nato, no, RPHRO6. Good morning, ma'am sir, watching from Regional Police Human Rights Office, Desk 6. God Wow. bless. Thank Kay you Badi so dira Michael Genovia, Mhm. Staff Sergeant, no. Thank you so much gid Badi, no, for monitoring sa Sumungaga kay Ma'am Lani Kag sa iyaman nga Chin. asawa, Kablikat Vince, no? Yes, Ang yung kay Ma'am classmate Abby. na dira. Mhm. Oo, kag subong man, no, kay Ma'am Lani Chin, no, aton sining Deputy Chief of Police sang Badyangan MPS. Salamat Thank kay Ma'am you so much, Lani ma'am, for sa monitoring sa pag-monitoring. Subungaga. God bless gid sa mga Mhm. tropa nato na. Kay Sir George Linantud dira, no, aton dira nga hepe, no, Police Captain George Linantud. Oo. Kag subong man, no, kay Dos. good morning ma'am Doshi sir, no, Kalinog Santay MPS. City. SWAT team is watching. God Mhm. bless lang ko. Thank you so much Classmate kid. Oh, classmate sa Classmate ko Alben. na siya. Oh, sa Godira. Agad, mm. And of course, no, araman na si Buddy ko, classmate man namon, sige, Staff Sergeant Greg Ramal. Oo, kag si Ma'am Limana pagid Oo, yes, Ma'am Lens. Good morning ito sa inyo. Aray, Mga Mas kopdanan naton sa Dating una man na tropa. sa RMFB. Yes. So. Oo, kag subong tayara naman sila subong sa station. Paring Jago. Oh, parang Diego silang. No, mga kabyan. No, nabanaw siya. Yes, good morning. Kita si mo parang Diego. Oo, no? lapit naman ang Sa account pa lang niya Kabalikat Princess, ma'am. Bakit nga pare mo gid siya? Daw hindi mo na Paring ganyan pagbasahon kay nang Oo. Jago Good morning, Silang na. ma'am Insir. Wow, salamat Thank you gid. so much. Kasi may mga papas mo din mga comment ano lang mo padangat nyo lang kaya ito nila nakapagabalikan karon. So sa imo da Ma'am Princess kasi may mga Oo. tamyawon kapag sa Actually, Subungaga. Kablikat Vince for the monitoring malang di sa kwan si Oo. Ma'am Aniel B. Asuka, si Sir Emir Coach Fade, kasi si Wow. Toto Marge Banjola, kag si Sir Denmark, no? Thank you so much sa pag-monitor sa aton nga Facebook live page diri sa Iloilo Police Provincial Office, kag sa akon nga Facebook live page man Kablikat Vince. Yes. Good morning. Oh, yes. Yes, sir, Tupe. Go ahead. Okay, no, earthquake Yes, alert. Wow. Wow. Sa dini. April 6 Ito na yung baluon mga kabinan. As of April 6, no? kagapon. O kagapon alas 3:22 sa hapon, no? May magnitude 5.4, no? Yes, alas 3 okay. Kablikat Vince, no, sang hapon na. Yes. Nag-amoni na hitabo, no, ang earthquake alert, no. Oh. Ang location niya na Kablikat Vince, no, sa city of Bogo, Cebu, no. Mm. So expected nila nga damage, may ara gid Kablikat Vince, kag expected man nato nasa muna nga after sang linog, Yeah. may ara man gyapon magkakatabo nga mga aftershocks right after, no. So ang amoning ginahambal ta Kablikat Vince, no, Grabe. maging alerto sa gyapon sa amoning nga mga tion or tsimpo sang Mm. kalamidad, no. Amo na
Muna kay balikat princess no, grabe gid ang pag-abot man sa aton sining pag-disseminate or pag-amplify no sa aton diri nga mga activity like for example may news pa kita ya kabalikat princess. Yes. So believe kita kay Body Tupi. Tama ka banan kay Hindi hindi lang lang ya gwapuhon. sila nga technician, gwapuhon, may tindog. Tama ka banan, researcher pa. Yes. Thank you so much gid Body Tupi no. Kag ini no, let's pray for our brothers and sisters Sa no city from of Bogo, City of Bugo, Cebu ni mga kabanan. Pray ta lang hindi gid sila matamaan gid blatay sa Yes. mga damage so kag makarecover gid no as soon as possible no kabudlay kabalikat princess nga Yes. ang imo balay dala na rumpag damage pang mga karsada kabudlay Doon no, nagsabay-sabay gid kabalikat Vince no. Amo Yes. ni balang ambal mo nga amo tong pag ano sa Iran tapos right after sang Iran gani. Oo. Sige-sige sa gyapon kay wala may gapaiway sa ila kabalikat Vince no. So apektado gid ya aton pungsod, hindi lang aton pungsod, ang tanan gid yan no sang atag ni gani tanan nga kalibutan gid ay Yes, bilog gid bilog ang nga kalibutan kalibutan. apektado gid sa amo ning katabo kabalikat Vince no. So sang pag-Lenten season kabalikat Vince kabay pa no nakapag ano kita no ang nakapag binag-binag no sa mga dapat naton panumdumon during those times aton mga kasalanan Mga aside from that pamalandong pamalandong kita sang mayad Oh. kag after sa nakabalikat Vince no kay amo naman ning hambal tang do gina test naman no ang aton nga prayers kag aton nga salig nga bugos no bugos nga pagsalig. bugos nga pagsalig sa aton nga Ginoo Oo. kabalikat Vince no kay amo ni ganing hambal naton test of time na basi bala wala ta kabalo bala nga pila na lang ka pila na lang ka adlaw no Oo. tapos galiya wala ka pa galgapon ba na or asawa paon ka na galiya Bawar naman bugos ka naman. may ano naman pala Oo. may siding naman Okay. pero sige. amo na kabalikat Vince no hindi ni siya basta-basta basta may maga-start naman ang mga earthquake aside sa ano so it means apektado gid ang aton nga kalibutan sa mga gakitabo no kay syempre hamak mo ang damage didto may impact gid na kabalikat Vince mo amo na ni gamat-amat na sila may impact aside from this lapit kita sa City of Bogo or Cebu no kag ang Pilipinas kabalikat Vince once nga may ara dira nga mga gahulag-hulag nga dota it means may ara gid nga hindi amo. Yes, because the Philippines no is located no in the Pacific Ring of Fire. No mga kabanan, no dako-dako sa nga fault line, no mga kabanan mo gani sa may mga sinkhole, may mga bulkan kita diri mga kabanan. Di nato na mapaktan mga kabanan kay arigi kita no sa Pacific Ring of Fire, no mga kabanan. Wala pa kabanan, you know why no ang hell is ara mo lang no earth beneath. Ara lang sa dalom, sentro, the core. You know why is it nga mga bulkan naton sa Subukan mga tineon is grabing pagbuga. No kay ginawanan pag inimperno para sa mga makasasala. No mga kabanan, that's the truth. No mga kabanan. So all we have to do right now no is to repent, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ano na nan Pero sa kapati subong ko nakabalikat Vince no once ka do affected it means the affected bilang imo nga pagpati no. Yes. Ang the most of the people daw gakalipat no sa Ginoo once nga though usually nagapabatsyag hindi kay malipat no. Mhm. Gakadumdum lang kung may Kung problema. may problema. Kung wala correct. gani, why Kung na nubo gani ang gasolina wala ka dumdum. I think sometimes guilty Oo. makita no, Oo, pero affected usually sa mga kauturan naton, sa kunaga gani guro iban hindi guro kadumdum na mas gani magpasalamat lang. Lord, Oo. thank you so much Correct. for this wonderful day. Mhm. Lord, salamat sa blessing, salamat sa dugang kabuhi. Mm. Iban na Very good. mga kabenan niya no, Correct, iban gani guro sometimes guilty no, sa mo sining obra. Pero dapat no maging grateful kita because how great thou art. No bala naton mga kabenan, grabe gid ang presensya sa Ginoo sa aton kabuhi. Correct. Bisan wala kita time, sometimes sako kita, wala kaga pasimbahan, wala kaga pangamuyo. Correct. But then sa subong nga tingala kabuhi ka pa. So it's because God is the God of many chances. Yo subong samtang buhi ka, no mga May kabanan, chance ka now pa. is the day of salvation. Repent mga kabanan, maginulsol kita. Pag mga kabanan ipangamuyo ginaton no ang atong kaluwasan kag kaluwasan sa aton sining mga kauturan dira. Mga kabanan, blamuti we have individual accountability when it comes Correct. to magatubang na kita sa aton sining nga creator sa Correct. pila ka adlaw mga kabanan. So that's why sa subong ina no Very important tigid. ang gaklatabo na chaos no mga kabanan pinaka best weapon naton dira is prayer Prayer. gid no mga kauturan.
Okay, no? Sana naman kita. Wow, gulpin lang kita na po Boracay ba? 10:37. Oo. Grabe lupad-lupad Oo, to. before kita mag-diretso sa Boracay, kabalikat Vince, no? Diretso na kabalikat Diretso Princess. na. Oo, Or Oo. ano yung matamo, pa si First Ililog PMFC, no? Kabalikat banat. Vince, no? Oo. Sa atin nga comment section. Di ka no? magdiretso, Thank you maprino so ka. much. Oo. Thank you so much. The first Iloilo Provincial, ano nga ni? Mobile Force. Oh, company. Company, Yes, oo. English yun na, English. Yeah. So, Sorry naman. Sir Princess. Sir Erwin. Sir, Oo. si Buddy Erwin dra, no? Oo. Please uwi ka na dito, no? Oo, hindi na kami galit. Hindi na kami Ayan. galit, no? Bali si Kabalikat Erwin Subong, no? Isa sa mga resource person nato na. No, ganun na, correspondent, no? Kay ara sa Subong sa field, no nato na, ginapa-research naton, kung kamusta Subong ang aton. Nagkadalas sini mga, ato sa gani, kabalikat Vince. Oo, ang aton Subong ang mga baybayon. No? Alam mo summer Subong mga kami na nakita nyo sa background nato na while ago kagin post ni sa aton sini nga world class ni Tisha no ni Sir Tupe. No nga summer fields Daw no. maligo, kugol Para na makita mga kabinan no. Para na kay Kabalikat Princess. Tingnan mo na yung goal niya no kumbaga Beach body go. Oh, beach body. Siya ako ni do pagi kuya. Dili kay sila nga okay lang si mo kay kataw ka. No, pero ang malagas si mo dak laban kung maligo ka da mo syukoy da. Chokoy. So muna mga kabinan no, Correct. sa tanan dira no, observe naton safety always. Correct. Kung may dala ka mo dira nga mga kabataan, palihog, bantayan Bantayin nyo, gid. naman, No, double oo. time gid sa pagbantay kay makulit ina. Gibutaron ka sunod-sunod wala si mo. Kapay pang inyo Napudyot gina. na gali. Okay lang kun inyo nga paliguan is Boracay Island. Kay ang inyo dira nga Open. Dalampasigan, no, ang iya sini nga hunasan malapad. Oo. Pero how about kung sa mga kantilado nga lugar? So delikado, mga kabinan. Delikado gid. Pag nabalaan ninyo nga do batuhon na dagko na bato, may mga kantilado na, much better siguro kung may kadala ka mo kabataan, hindi na lang pagpapaligua. Kaya basta karon nagsaruro to. Delikado gid ka tama mga kabyanan. Malumos So, pa kabalikat Vince. oo, So, okay daw, amo na, no? damo na subong no kabalikat Vince no ang nagluntar. Di ba may man mga ng water experience ka man ni Kabalikat Oo, Princess drawing. na nagaligo-ligo ka nag ano ka, nagkantilado. nagburot-burot ka. Ay pa man kabalikat Vince. Daw sila lang guro nagburot-burot. Viewer lang ako. Ako yan sang experience regarding sina. No? So kabalikat Vince no amo ni nga hambal naton nga kanami sa ngaton nga ang cover. Yes. No, pero before ta na ipadayon kabalikat Vince no, kay napasiplatan na ang first Iloilo PMFC no. Padayon ko na kay Sir Hermar Sitaw Soloveres no. Good Yes. morning ma'am sirs. Investigador na. Idol ko na. Watching from New Lucena Municipal Police Station no. Thank you so much, Si good, Sir Kim Boyon, good Mm. morning. Watching from Pro 4A Kabalikat Vince. Yes, no? si Sir Kim Buyon, no, the beloved husband, no, of Ma'am Geraldine Pato sa Magbanwa. No? Wow. Kay Oo, Sir thank you so Kim. much sir sa pag-monitor sa subong nga iton nga segment. Yes, sir, no. Si Sir diri man sa akong Kabalikat Vince no. Mm. Si Sir Bernard Riles. Hi, good morning. Kamusta mama? Okay man kami di kabalikat no. Ang gahulat-hulat na kami sang pamahaw if ever no. Nga may padala ka mo di sa amo. Tapos si Sir Angelito Takusa Salme, good morning po. Thank you so much sir sa pag-monitor. Si Sir Noel Estacion no. Thank you so much man sir no. Ma'am, saan ka naka-duty? Dito lang ako sir sa Iloilo Police Provincial Office. Kung sa diin makakita ka sang gwapo kag mga maanyag nga kapulisan. Wow, No? guwapa eh. Tapos ang aton nga si Sir Yort Tergios is watching. Thank you so much sir sa pag-monitor. Si Sir Duena Romel, good noon po ma'am. Are you single po? I'm not sure. Cannot be defined. Di tiyak. So si Sir Rose Leo is watching. Thank you so much sa pag-monitor sir sa aton nga live segment sa subong nga aga. Kaya sila Sir Bernard Riles, si Sir Jagjug, si Sir Yort Terdeo, si Sir Norman Suarez, si Sir Bermundo Raimundo. Thank you so much sa pag-monitor sa aton nga Facebook live page. Why good why nang aton sining Mhm. bed no naga-play siya pero wala Oo. nagagawa. Kantahan Sige ko na lang. lang kabalikat Okay lang. Vince, gusto mo? Happy birthday to you. Okay, next in line no, sa aton sining mga Nagsaka mo topiko. nga lang kabalikat Vince. Ha? Ato na siya Nagsaka? sa babaw. Sige lang, bla mo nagsaka gyman ko. Nagsaka ako, nagsabay ko sa oil price hike. Yeah, so balikan naman natin kabalikat Vince ang aton nga topiko in which no, ang aton naman sumbak no. Kay amo pag na ang isa sa mga kadalagan no sang aton Iloilo Police Provincial Office during that time kabalikat Vince no sang aton Lantern season. Burik. No, kay nalunsar nato ng Uplan Ligtas Sumbak.
Sa Yes. subong kabalikat Vince no, ginasigi gyapon sang aton nga IPPO no, ang amo ni nga offline no. Kaga nga aside from that kabalikat Vince no, paano kita maging protektado no sa aton nga baka inot sa aton gali nga heat and sun no. Sa Yeah. init subong nga chimpo kay grabe gid kabalikat Vince ang init. Mm. Hindi gid Right. basta-basta. Amo ba ganing hambal ko nga kagina dapat kung magbike ka mo dapat preparado man ka mo amo ni ang pag-inom no kabalikat Vince no sang damo nga tubig kay once nga active ka kabalikat Vince or active ang imo lifestyle dapat gagid mag rehydrate or sa mag-inom sang plenty of water kag avoid man gyapon kabalikat Vince ang aton nga pag-inom or pag-abusar sang pag-inom sang alcohol no or makahulubog nga ilimnon. Kaya mo ni Yes. siya ang magakakos man kabalikat Vince no ang gihambal man natong kahapon makakos ang dehydration. So Correct. ang dapat natong gina-prioritize kabalikat Vince amo ni ang mga energy drinks in which nga makahatag sa aton sang mga excess or extra nga electrolytes no para maka-avoid kita sang ginatawag nga heat stress kabalikat Vince. So amo pag ining mga kabalikat no, importante gid ya kagyapon ang ginahambal naton nga protection sa aton nga skin, inner or outer. So that's why amo naman ni ang aton nga pag-apply no, outer naton is apply of sunscreen naman. Ang SPF 30 or higher reapplication kabalikat Vince no, amo ni pinaka-importante sa tanan kay abi nila sunscreen lang na kabalikat Vince or Yes. lotion lang na pero dako na siya kabalikat kabalikat Vince no nga bulig para ma-avoid no ang too much pigmentation sa aton nga panit kag pagkasunog kabalikat Vince. Ngayon which dapat maara kita sa SPF 30 or much more higher kabalikat Vince. Tapos kung ara kita kabalikat Vince sa mga bye-bye no, galigo-ligo, ga-enjoy kita dira kabay pang mga kabata at kabalikat Vince no. Yes. Hindi ta pag nga hambal to nga sige bata lang man nga muna nga assume or i-presume ta nga okay lang sila painitan. So dapat well coverage man sila kabalikat Vince no sang sunscreen kag aside from that amo pag ginaang wear sang lightweight kag loose fitting naton nga mga bayo no. Kay amo ng mga light colored naton kabalikat Vince. Di ka tamatamaan. Hindi ka matamaan sang init, hindi sila mga heat absorber. So Yeah. that's why nga hindi siya dayon maka-absorb sa init. Kag amo na kabalikat means maka-avoid ka man gyapon sa ginatawag naton nga heat stress. So amo pag hindi kabalikat Vince ang pinaka-importante naman no, kung wala ka man lang importante kadtuan sa sagwa, kung pwede man lang natin i-avoid ang pagkado sa mga mainit nga lugar kabalikat Vince no, take a shade lang kabalikat Vince or Correct. kadto lang kita sa mga regular breaks sa shade kag panago sa balay nyo kung gusto mo dira kung may aircon man lang kamuda pahimuyong ka na lang dira. Pero kung gusto niyo mag-enjoy mo lang na kabalikat Vince no ang aton nga mga advices, drink plenty of water, ang pag suksok no sa aton nga sunscreen every 2 hours kabalikat Vince no Gasto ba? reapplication no. O kung mayaman ka gusto mo apat mo pa isprayan mo pa gid sang ano dara kay may ano ni sa kabalikat Vince no may klase-klase kita sang ginatawag nga sunscreen. Yes. May ara kita cream, may ara man kita ginatawag nga spray. So that's Yes. why pili ka lang. Tapos ang amo ni kabalikat Vince kung ang mga shades naton ang makabulig sa aton ka makasustinar sa aton. Kay kabalikat Vince ang init sa sagwa hindi na ya basta-basta. Correct. Kung magpasiyang-siyang ka da, dasig ka man niya, wala ka pa, bata ka pa, abi mo, hindi ka basta-bastahon sang init, subong, basi bila makibot ka na lang, matumba ka da, wala pilas. Bala na mga kabiyanan nga tama man importante no nga maka-acquire kita sang heat no coming from the sun no kay it is another source no of energy like vitamin D but syempre kung magsubra na kita dara no excessive nga pagpainit hindi na mayo sa aton sini nga ikayong lawas mga kabiyanan. So muna balik kabalikat princess basi matumba ka nga wala sang pilas. Yes. No mga kabiyanan luwas lang siguro kung may bakiras ka na nga daan daya. O nahinga pilas. Oo, onay no kaga mga kabiyanan no sa i-observe ginato na no kaga sulit-sulito naton no nga remind sa aton dira nga mga kauturan kay tama nik importante nga pagsulundan no Oo. para nga ti safe kita sa aton sini nga mga buluhaton sa matag adlaw especially kung ara gid kita mga kabiyanan babad
no sa initan. Kaya Yes. subong daan grabe subong ang init mga kabinan, stay hydrated gi kita. Kabay pa kabalikat Vince no ang mga gaubra man kabalikat Vince nga hindi bala ma-avoidan ang sagwa or Correct. socially active gid sa sagwa. Amo pag gid na kabalikat Vince no dapat gid no magdala ka mo da sang payong or any Correct. kind of protection nyo dira nga daw makalesen man sang burden sa inyo or sa lawas ninyo or sa panit. Yes, kag sa ato naman nga comment no may papas din no kay Sir Noy Oo. Albert Vlog no tropa natin dira from Kalinog MPS. Yes. Good morning. Watching from Pasig City. God bless. Pasig No? City, Thank you so much man. kid Sir Noy Albert Vlog. Mm. No, watch out kidra no sa mga kauturan na taon kag sa aton dira nga kikidat Pasig no kay Sir Kenneth John Gregorio Barrios. Kag subong man no kay RB Kahiligtan. So Pastor, good morning no. Thank you, Watching thank you from so Hope much, Christian Pastor. Center Pabia. Salamat gid no Pastor no isa gid sa mga resource speaker naton no nga kung sa diin mga kabinan naghatagid mensahe no na nanungod sa 7 last word no sa ang or pag-observe naton mga kabinan no sang programa naton diri no in relation sa pagsilbra naton sang Holy Week mga kabinan. Yes. Thank you so much gid no Thank you RB so much. Pastor RB Kahiligtan no. God bless gid dira sa inyo no sa Hope Christian Center no dira sa May Pabia, Iloilo. Yes, kabalikat Vince pasiplatan ko man diri si Sir si Ma'am Rose Leo no. No? Watching man ga monitor sang aton nga Facebook live page man kabalikat Vince si Yes. Sir Toto Antipatia. Mapa shoutout lang po. Thank you gid so much sir sa pag-aton monitor sang aton nga Facebook live page. Si Sir Bagabak Apin Dali Angelo is watching din. Yeah. Si Sir Bernard Giles. Wala na daw kuno ako kabalikat Vince ga duty sa Pavia. Ari na ko diri sir sa Iloilo Police Provincial Office. Yes. Yes, tapos si Sir Mark Enriquez Carumba is watching. Si Sir Edward Johnson, ang ganda mo po. Sige, thank you so much. Si Sir Norman Suarez, you're welcome po, ma'am. Thank you man sa liwat, sir. Si Ma'am Tata July Provedo. Good morning, ma'am. BCPL Princess Estabilio. Thank you so much man, ma'am, sa pag-monitor or sir. Si Sir Gilbert Randy Fernandez Malaya. Sana all Malaya. So, good morning po, mga ma'am, sirs. Si Sir Novi Magno Cleofas is watching. Kag si Sir Hugo Joey, Yes. happy birthday. Sino happy birthday, sir? Hindi ko po birthday, sir. Tapos si Sir Chris Ensho, dire man sa aton GSO kabalikat Vince, no? Gatutok man sa subong aga. Si Sir Real McCoy is watching. Si Sir Serioso Vigo John Floyd. Ma'am, pwede pa shout out po sa amin sa 12 IBs Yes. ng Philippine Army. Yes, sir. Thank you so much, sir, sa pag-monitor sa aton nga Facebook live page. Dira sa 12 IB ng Philippine National Army. Philippine Army. Sorry. Tapos si Sir Thanks. I-combine mo Arme kay gani. Thanks. Philippine National Army. Okay. Si Sir Thanks Key Vlog. Thank you so much man sa aton nga mga ibang nga vloggers dira nga ga-monitor man sang akon nga Facebook live page kag diri man sa aton nga Iloilo Police Provincial Office nga Facebook page. Good morning, ma'am, idol. Pa-shout out, ma'am, from Davao City. So, kabalikan Yes. Vince, no? Gid kita nga mga commentors, no? Nagahalin pa sa iban nga pungsod sa Pilipinas. Tapos si Sir Chris Ensho, good morning, Lodi po. Thank you so much, sir, sa pag-monitor. Ari nag-message na siya. Si Sir Michael P. Hopeda, good morning, idol. Si Sir Noel Obedosa, good morning po, ma'am. At kag si Sir Toto Antipatia, salute po sa inyo, ma'am. Ang ayan gid si ma'am sa reporter. Thank you so much, sir. Ang ayan, mandi kay gwapo, mandi ako Congratulations. kag si Sir Gary Cardinal, good morning, ma'am. Thank you so much, sir, sa kag mga sirs, no, kag ma'am, sa pag-monitor sang aton Facebook live page. Okay, no? So, balikan na lang na karon no? Ato silang mga commenter sa Subungaga. Thank you so much, Gid, no? Sa inyo Padamo sining na kabalikat Vince. suportan, no? Kapag tutok sa Subungaga. So, meron naman kita, no? May mga crime prevention tips pagid kita. Yes. Mga kabinan, no? Pag alinton sa inyo sa Subungaga, mga kabinan. So, una, syempre, no? Ikandado, ang tanan nga ganhaan, no? Sa inyo sining panimalay. Sa inyo sining puluyan, no? So, nahabot man ako sa imo nga. Pinto, no? Pinto. Pirtahan, Tanan nga bintana. pertahan, kag bintana. Pati ka na kabalikat sa Vince. chimney nyo, pwede na kagi, no? Mhm. So, pwede din nato na i-secure natin tanan before kita maghalin sa panimalay. Yes. And kabalikat number Vince. 2, kabalikat princess. Yes, kabalikat Vince, amo naman ni ang pagbilin, no? Sa ang aton nga mga dapat nga mga manugbantay gali, no? Manugbantay hindi balantayan. Mabiling ka sa mulatan. Mabilin ka sa mga manugbantay kabalikat Yeah. Vince or additional resources para mabantayan ang imo nga puloy-an. And watch mo na aton nga mga ido, no? Kabalikat Vince, the man best friend, no? Which is the dog. So, mas ano pa niya nga klase nga sapat kabalikat Vince ang imo ibilin dira kung masaligan man, no?
So that's why pinaka-importante man nakabalikat Vince no makabulig man sa aton nga security or sa seguridad sa inyong nga puloy-an. Aside from that kabalikat Vince, amo pagid ni ang pinaka-importante or medyo innovative kag tawag ni ang very bag-o na no Useful. Yeah. na kag sa tanan nga mga kinds of heinous crimes gakabulig man na siya kabalikat Vince Correct. which is ang aton nga CCTV no. Hindi ni basta-basta kabalikat Vince no maskin mabutigan no nga balong wala kuya kabaluya. Wala kuya basta pag abot ko may dugo na pero hindi makapanginwala. Uy, ko kabalo. Kaya ka-relate na. Wala Uy, ko kabalo. Ambot, pagka dulom. Uy, ko kabalo. Wala ko kabalo. Basta wala ko kabalo. No? Alo ka mo sa mo ng CCTV. Ang reliable nga CCTV, mga kabanan, quality. No, Yeah. kag electronics, no? Kay may mga CCTV makita nga source. May mga sound na nakabalikat Vince no. Mas mayo gid nga CCTV man, no nga sa palibot naton, nang kilakat-lakat ka mga CCTV. Pero pilion naton ang most reliable. Kaya Yes, may mga correct. CCTV nga lain to Nga na-capture. butigon. Ang CCTV na-capture nila to dagom. Pag-abot ni Simo wasay na. So muna mga kabanan, watch out. We need to be very vigilant pag-abot sa mga Kag alerto information gid ka, nga bilikat, nabato naton Correct. mga kabanan. So muna ido CCTV o closed circuit television. Yes. Kada mo kita da bakla na even online no may mga CCTV dira nga mga bratuhon pero quality no mga kabanan. So number 3 is at Yes, kabalikat siguro Vince. doon man no nga wala sang may nakasinding nga kandila no sa inyo sinitag sa Kapanimalay antes mo magalin especially lapit sa mga kortina da sa Yes. mga dalakpon wala sang kalayo. Oo, mga light materials kabalikat Vince. Kay subong daan grabe kabalikat princess ang init. So ang combustion no dasig lang ni pagkaon sang klayo, dasig lang dakpon sang klayo ni kay wala sang basa no, wala sang hamog dra, kay wala sang ulan, perti kay init, kag likawan man ang mga nakasaksak dra nga mga Yes, appliances oo. no nga nang magdamagan balaway nakuha no kag Mga subong man charger, basi maglupok hindi overcharge. overcharge. Overcharge dira, overload, no? Mga Overheat. octopus connection nyo dira, likawan nyo gina mga kabinan, nga isa lang ka outlet, no? Lapaw na sa kapasidad, no? Sa nga 20 wiring. kabilog ang ginsaksak mo da. Namo lupok. ka, siyempre tulong nga ako nila na, no? Overload gid, mainit gina kag Tapos, magkalayo. ang ano pa ginagablikat Gasto? Vince, ang daw papatay bala if ever, bala nga daw direct breaker, wala breaker. Tapos wala ka mo breaker sa balay nyo. Yeah, circuit breaker. Dikta na dayon ang paglupok niya. Hindi na siya ma-end dayon sa circuit breaker, no? Pero okay lang nakabalikat Vince kung may mga Actually, circuit breaker, di ba? Yes, Pero, actually ang mabulig sa circuit breaker kabalikat princess no. Isa man ni no sa mga pamagi no nga once kung may circuit breaker ikaw kag ang kapasidad mo no naglapaw ang pag-consume sang kuryente sa laglapaw ka na no, sa supply so automatic ma-drift off na no ang Napatay. imong nga circuit breaker so dako ang bulig no mga kabinansang circuit breaker so sa Para mga electrical ma-avoid ang installation sunog. nyo so dapat ang inyo dira nga ginapa-install ng knowledgeable man yes. no pag-abot sa kuryente no sa mga hindi lang silang Professionals. ordinaryo nga kuryentesyan no dapat may ano gid no Electrician, master professional. electrician mga Yes. kabinan no para gid sa aton dira nga seguridad kag Correct. subong man mga magtipid makita subong sa tubig no conserve water kay subong nga mga panahon mga kabinan Mainit. ang luwas sa mainit no kag grabe gid nga init gakahubas man ang tuburan Yes. mo naman balblan nila nga hubas kini bulsa mo tuburan pa Correct. so mo naman kabinan dapat mag-conserve kita sang tubig magtipid bisan gani sa mga binunlawan nyo da kay iti kung subong daan nga mga tion kabalikat princess Kung pwede mo man lang da sa mga ibutang. sa may mga connection bala sang nawasa Correct. di ba gina-schedule na dapat amo ni oras nga batubo dira sa inyo so Oo. tipid ka mo dira mamo na tika karon imo nabilin mo da karon niya nga bukas gripo mo Nagpinagusto ka man yan. kanugon sa tubig nga mausik mga Yes, kabanan oo. so dapat magtipid kita even gani sa mga kiniles nyo da or ang mga binunlawan nyo da pwede nyo pa na magamit pang bunyag sa tanom Yes. iban ginabunggas pa na sa CR so dako gid ang bulig kung ikaw ang mitikuloso kabalo ka dira mag-manage no sa mga resources sa sulod sa inyo sininga Oo. panimalay. Yes, kabalikat Vince. Yes, Hindi next. ta pag-abusaran. Kabalikat Vince ang aton ng Correct. mga resources. So, kabalikat Vince, ang next naton is iligpit ang anumang mahahalagang bagay sa labas ng bahay, no? Hindi dapat pagpasiyang-siyang kabalikat Vince ang aton mga importante nga bulutang Parito bala sa pero imong sa aton nga sasakyan. balay, no? Parito ba yung sakyan mo bala? Oo, ang bike ko daw yung Bike? Bilin-bilin mo lang, pasiyang-siyang ko da sa kampo. Ang tawon ta sino magkuha sina. Tiyan mo na kung bili mo na sa tubang balay mo kabalikat Oo. princess. At Amo na tapos, pala tawag nga tigid- bike lang pero kung gabili sa tag 200,000, tag 50,000,
Thank you. Maagang pamasko. Early Christmas gift Nan. kagidayon. Oh, tayo mo pa na Christmas, pero Correct. nakatag ka na. Mhm. So, Tapos muna- pag ginagabalikat Vince, no, kayo usually, ang sa subong nga summer, di ba, kayo usually Yes. kalagaw-lagaw ka mo, Correct. ang inyong mga cellphone, no? Mm. Avoid ginato na nga pasiyang-siyang dira sa mga dalano, no? Kaya ba si Ah. abi mo, ang galagaw-lagaw, daga-enjoy man, gali aga-enjoy Ah. lantaw sa mga targeted nila nga mga... Target lock. no? Oo, target Grabe, no? unlock gid sila dayon sa imo Oo. kay gimpasiyang-siyang mo ang iPhone 14 Pro Max mo daw or iPhone Aba. 16 Pro Max mo Oo. dira. Ako na No? iPhone 50. iPhone 50, Oo. iPhone 80 ako Ay, tablet. Grabe. So man ano, don't leave your things Yes, unattended. oo. Kaya mga valuables nyo dira, lungan Mhm. nyo. Especially sa na-mention nga ni Kabalikat Princess Kapon, grabe na ang ginpabalas nyo da. Grabe ang Mhm. ginhatag nyo da nga time. Effort, No, yes. to acquire such correct. things. Nga Ginabayad kasi- mo pa sa, Oo. nabayaran mo pa sa home credit kabalikat Vince, iba Ah. nang namulos. Credit galing. Oo. Sabi ko, cash. Ate ko na ang credit. Di na pang credit mo lang gali tapos. Sayang ang oo imo na, bayad. yes. Gabayad, gaway ng Mm. items. Tayo mo na mga kabinan. Kaluoy lang, Mag- lainang mamulos. ang Halong imong gid no sa mga pangabudlayan. salisida. Di ban ba ganay Kabalikat Princess ning nga tawag blan nila nga budol-budol. Yes. No, nga tulukon ka lang kuno duga ano ka kuno? Ginaano ka Oo, tayo? ano ganay Hypnotize. Ay, ano oo. ka bla hypnotize, Oo. taga Testing be? pakita anta kanilo tapos buga-buga na tubang mo blaw. Tapos malipong-lipong ka maturong-turong mata mo. Basta na all. O pagbugta mo ay ka na kwarta. Oh. O na makabinan halong ka muna sa mga budol-budol ha. Ay, nako. Tapos meron isa ginagamit ang beauty, nagamit ang kaambong, ang kagwapo. Oo. Dili mo kay love scam gali. Oo, damo scammer gali kabalikat Vince. So, amo pag Pero aton ang malikawan kabalikat Vince kay tungod summer, no? Damo turista, Yes. no? So sa aton mga turista or either dira nga mga Pilipino man, no? Oo. Hindi ka mo magpa-scam kay basi ang turista man nga gina kaistorya nyo during the online or Duwa sa man lang na eh. ano. Either siya ang scammer or ikaw. Ikaw ang scammer, duwa gid na. Ah. Tapos kay dira kung ikaw gid ang Pero maunahan. we're not saying no that Filipinos are scammer ah. Oo. Wow, Hindi maging Hindi, ano lang, ah. alerto lang. Oo, alo tanan-tanan man nga lahi mga Defensive kabinan. ka May mga, kabalikat Vince. may mga tawo gid nga muna, no? Bisan ano nga lahi mga kabinan kung imo ya Yes. sakit ya, klipto ka, kag Oo. scammer ka. Ti mo na halong na kita ah. Nakikis kung sino pa nga sa ligan mo, ba mo pa nang salisi mga kabinan. Da may hugot ni Yaya. Wala man ugot pero siyempre Oo. based on experience pala no Yes, sa oo. mga balita, mga Mhm. muna, kita mo gani may mga Oo, qualified dasi theft, gid no? yan, Gid sa oo. liga mo sulod balay. Pero actually kabalikat Vince no, Oo. ang may mas okay pa na gani ang may mga masakit nga which Oo. actually nga disorder Yes. kasi mahambal naton nga disorder ina uncontrollable impulses na siya kabalikat Vince ngayon which hindi nila makontrol and they would have the satisfaction during those times nga makakuha sila or Oo. makaganar sang gamit. Madali lang. Mm-mm. Okay ano na to? So amo na siya no balik kita gyapon kabalikat Vince no Ah, sige sa na. hindi mo Oo. kuno itugbilin o Oo. ibilin mo kali. Ibilin mo gali or Hindi igabilin mo na mo. makwat balay mo. Pinagwala ang kapitbahay kabalikan Vince no. Mm. Para hindi basta-bastahon sudlon sang maskin sino dira. Kag para at least no ma-aware man ang imo nga piyak balay nga during time nga wala ka pa dira sa imo nga pamalay, Yes. makabati sila or sa mga lain nga mga ang ano ni mga cross ano gani ang datawag lang mga maingay bala mga magahod mga maingay. Oh, pollution ah. Oh, hindi Noise man. pollution? Hindi mga magahod or mga gakorongkadol da kabalikat Vince no nga daw okay. hindi amo no Mm. makabati sila dira sa mga gahod nga daw unusual Yes. no so Mga ma-alerto ligapok, no galigapok daw kay wala gali Mga tawo. pinggan kaliro mo to. Okay lang na yung daw mga kaldero kang pinggan basi kay koreng lang basi. Oo. Pero dapat ang alertness gyapon Koreng ito mulo. Dako galing nga ulo sang Yes. koreng yes. Amo na oo. delikado. So, So, basi isalig, wala, no? basi ubos imo nga mga gamit sa sulod sang imo panimalay. So Mm. dapat siguraduhon taman no ang aton nga ginabinlan kabalikat Vince no. Alerto man kay basi ba naglakat man no ang imo gimbinlan. Amo na ganing ang importansya man gapon kabalikat Vince no sang other resources naton in which nga gi-mention naton earlier ang IDO, ang CCTV no kag ang paglock no sang aton panimalay no very important kid na kay ang independence man naton gisa kabalikat Vince Yes. very important man na no hindi man naton ipag-isalig sa basta-basta no sa iban nga tawo ang aton mga gimpangabudlayan man no hindi ta mag-assume or mag-presume nga sige ara man lang to siya ging salig mo na to tanan sa iya no it doesn't mean man nga wala siya kaduan kay total kabalikat Vince no summer naman Correct. basi maglagaw-lagaw man to siya kag ang imong gimbilin to o basi bala ang imong nga tinigang to ang nabilin no
Tapos yung bilin-bilin mo sa piyak balay mo nalipatan niya man kundi nalunsar pasunog paangwa ya. So kabalikat Vince ang sunod naton ay Correct. iwasan mag-iwan ng note sa labas ng bahay no na nagsasabing walang tao sa loob. Kabalikat Vince no kabay pa ang mga inside jobs kabalikat Vince. Amo nang galunsar bala nga mga hindi man sa tanan nga tion kabalikat Vince ha. Ang aton mga lapit no sa aton balay, ang mga gaobra dira, ang either inyong mga timbang or either inyong mga boy or ano dara nga gabulig man no sa inyo panimalay. Tingala ka mga bubayawas mo katulad. Nadula imo nga mga gamit dara no kag ang budlay da kabalikat Vince ang makakuha or maka ano no sang kabuhi no kabalikat Vince. Yes. Okay lang na ang mga personal or mga mga material things kabalikat Vince nga madula or makuha. Correct. Pero ang bagatandaan naton pilion gid naton ang mga masaligan naton nga tawo nga ginapasulod naton sa aton nga panimalay. Ang alertness naton importante gid na kay amo gina ang aton nga anihon man sa ulihi kabalikat Vince no. Yes. Kay once nga gasalig kita sa isa ka tawo dapat may ara kita proof no. Kag dapat maging ano gid kita ang tawag ang maid-id no or maging mausisa kabalikat Vince. Wala Yes. man problema sa pagiging mausisa kabalikat Vince. Mm. Amo ni hambal ni teacher masang una libreng magtanong no. Correct, no? May dugang ka pa na May dugang naton dai. Oo. Muna usipon nga naton ang iwasang mag-iwan ng notes no sa labas ng bahay. Isipon naton ganito old school na kahit isang una so hindi pa uso cellphone na Una nga mabiling kada sang letter Yes. no nga dire kami nagadto ha basi kung manukot kada are kami di no wala pa sa balay. Dili yagi mong tago. Oh, mo naman kami nan pero subong social media na kita. So mula na ang aton nga dugang no nga hindi ka mo mag-update sa social media nyo. Yes. Kung kamo ang may mga katuan no kay ti ang ulag di bala karon na bantayan at tapos lang nagambag ka karon okay at 5 AM no. Balik na malakat departure. kami. Departure. No nagalin na kami dire. Kag yes at 8 AM are na kami sa Isla ng Boracay. Wow. Te ang mga gamit mo to. Ging Siya isla na lang man to sang nahulat. Boracay. No, ang may lain nga toyo. So mo naman kami nan no avoid ginato na no ang kag Update to. oo, kag subong man, no, parang alikaw makita mga kabinan sa mga salisi or buklason na. Hindi kita, kung pwede mo lang ha, mga kabinan ha, nga hindi na kita magsuksok sa mga malalon nga mga alasda, mga gold nyo dra, mga pagpasiyang bracelets, siyang, yes. mga kulintas, pulsiras nyo dra, ano, bracelet naton, mga ritos nyo. No, kay bla mo naghatag ka lang na iya sang opportunity no sa mga kautoran naton nga salisihon ka kay tungod ikaw man ang kapasayang-sayang dra. Sayang-sayang Ang kadto mo dra lagaw mo. Hindi okasyon. Mm. Pwede may mga time na may mga proper occasion, proper place nga suksukon mo ina. Hindi correct. lang sa mga amo sinang alagaw-lagaw kaya post ka lang diyaya mahuldapon Kagda ka. mo gid tawog di ka balikat Oo, teno may mo Wala, be. ano. No, kung tayaan ka na da karon sang armas, kutsilyo, te okay lang na kung taya-taya lang. Paano kung nakuha na tiniro ka karon o binuno ka dira. Binuno ka na. So why na? No, mga kabinan, amo na gani nga kung pwede The pa lang damage has been done. oh, kabalikat likawan na Vince. naton ina nga mga buluhaton. Kag sa pag bayad kabi sa counter. Ang ginorder mo to karon na ice cream lang. Tapos ang dala mo 500,000. Ang dala mo karon kita mo karon di ka puka Gaarawas sa imong wala. Alawas kwarta di pa Oo. dulo dagdag ka pa. Karon kay dagdagan ka man ka 38 da. No mo naman kabinan ibutang taman sa insyakto no Yes, ang oo. aton sining nga mga galawan. Ang galawang hukag gibla. Oo, okay man na sa kabalikat Vince Yes. no nga somehow ang other people is proud to show off sang ila pinakabudlayan no pero amo na gani proud man ang iba no nga But para not all the time. kuhaon no para Oo. kuhaon man ang inyong Oo. pangabudlayan. So that's why dapat ang Kadlawan ginapangabudlayan naman naton, oo, ang ginapangabudlayan Oo. naton kabalo man kita magtago or kabalo man kita nga i-secure or i-safe man no kay hindi man siya basta-basta nga gamay nga bili or gamay man lang kwarta no nga or butang ang aton nga ginatago dira no. So that's why kabalikat Vince kung hindi man lang bala mga importante or hindi ka man lang da mag-deposit sang kwarta nga dako sa bangko, dapat kabalikat Vince no ang mga deposito man naton nga mga personal naton nga kadto no hindi naton hilig man no nga ipabalo or mention pa kung kay sino nga amo ni nga oras no. So dapat alerto man kita not all the time the same time ka mo mag-deposit no mas much possible kabalikat Vince no. Hindi kita mag-routine no sang aton nga kadtuan or alagyan kundi in ka mo kakadto kung Mapattern ano na imo nila mo. ginasakyan gina-pattern ina sa mga kawatan no. So that's why maging alerto
kwarto kita kag kung mga ada man kamo sa mga ATM machines kabalikat Vince no hindi man kamo nga do pinagusto ka man da pa siyang sang imo nga do pa do wala ka man daw si Don Pakundo ka man Pagkuha mo sa sulod sa machine, Mhm. ginisip-isip mo pa. nging muna mo No? pa Kita, wow! Araw, wow! Wow. Tapos ging pagbuwa mo sa Oo. mall, no? Gisundan ka na gali. Thank you, Ged. Thank you na lang. balda, Amo na, hagid yan. mga kabayanan. So, amo na, no? Dapat i-observe naton always Alertness. ang alert and safety. No, sa para sa aton sining mga kagamitan kag especially sa aton sining mga kaugalingon. Kag ang kabuhi naton kabalikat Vince Oo. isa lang gid na, no? Hindi na naton mabalik, no? Kag once nga ma-damage ni imo lawas or if ever nga anong da kasakitan ang imo maagom sa tungod sa mga kawatan or sa mga malain nga paminsaron dira no nga gusto lang makaganar tungod sa pangabudlay sang iban nga tawo, no? Hindi gid na basta-basta mabalik. Yes, no, mayroon kita na nag-comment kabalikat Princess, Mhm. no? Pwede mo na mabasa. Daw mo Ano gyud comment nga na? comment, no? Oo. Si nabasa mo na kabalikat Vince si Why- Kim Buyon or si Tapos na RV. si Sir. Ang last, ang last. Sige, si Oo. Rojas Airport Police Station. Wow, Thank you so lapot sa much. Roas, No? ha? Thank you so much. Snappy Gid. salute to Iloilo Police Provincial Office. Thank you so much, sir and Thank ma'am. you so much, sir. Dira No? sa aton nga Rojas Mm. Airport Police Mga Station, no? tropa Sa naton dara, no? pag-monitor. We salute you, Oo. no? For your Thank service. you so much, Thank man, you so sa much. pag-serbisyo nyo, serbisyong publiko sa aton nga Iloilo Police Provincial Office man kag sa dira sa Rojas Airport, no? Specifically sa ilang AOR kabalikat Vince. Mabala nato, no? Sang last week sa kusako kini sila kay bala naton Mhm. siyempre mga seaports, airports naton. Yes, oo. No, mga pantalan. Gid. Gindagsagid, no, Na sa nagpululi. mga sa mga nagpululi, no, mga dumuluong, Mhm. no, mga kabayanan sa tagsa nila ka mga lugar, no. Mga deboto, no? Oh, mga Kabalikat deboto. Vince. So muna mga kabayanan, no, masako-sako gid, no, during sa mga amo sinang chimpo. So muna yang aton sining PNP, no, mga kabayanan. Sa inyo sining mga holiday, ang PNP niya full alert. So muna mga kabayanan, that's the parcel, perks, no, perks of being of our job, police. no. Oh, So yes. part na sa aton sining nga Yes. trabaho mga kabayanan. So Diri man kabalikat Vince, oo. no? I-add ko na lang diri si Sir or si Ma'am Eds Aguela. Ma'am, pa-SO naman, sure residency sa Pasay. Keep safe always. yes. Pa-shout out. Shout out. Thank you so much, sir, sa pag-monitor sa aton nga segment sa bunga aga. Si Sir Brian Olangka, shout out po, ma'am. Thank you so much, man, sir. And si Sir Giusetto Casabon. Shout out, ma'am. Watching from Banica, Rojas City, Capiz. Thank you so Wow. much, sir, sa pag-monitor sa ating Facebook live page. Si Sir FJ Lines, thank you so much, sir, sa pag-monitor. Kag si Sir Joel Del, Orig Holoro. Good morning, ma'am, sirs. Thank you so much, sir, sa pag-monitor. Si Sir Mikel Rafols. Shout out to the Rafols family, ma'am. Wow. Shout out lang dira sa mga Rafols family dira sa wala may nakabutang. By Sir Michael Rafols. Si Sir CJ Hechanova. Kagwapa kay ma'am. Oh, hindi yan ako pag... Wow. thank you so na lang. much. Thank you na, Oo, oo. sige, sige. Hindi ka mamabalindi. Si Sir Dave Harvey. Hello, madam. Oh, hello, Yes. mga don. Yes. Oh. Thank you so much sa pag-monitor. Si Sir Fernie Peter Velez. Thank you so much, sir, sa pag-monitor. Gabi gid ang kadlaw ni Sir Tupe. Oo, no? damo fans ni damo fans ni Ma'am Princess. gid si Sir. So muna ko yan, no? Muna nga proud man kami, no? Ngati for having her, no? Diri sa aton Her. sini nga kabalikat Multimedia Convergence Center. Him Kaya ako. sa una do ka board nga kabilang Oo. mga boy diri. Boys, Damo kami turns. Puro turns. Oo, Rose oo. among the turns. Tere may flower na kami. Sa mga kabiyanan, no, suportahan nyo. No, kag tingwa kon pagid, no, ni kabalikat Princess si Placatlaw nga mag-export pagid. The more Yes, oo. the more Puro nga nagaprogram eksperto kita, didaan, ho. the more na gini siya nga naga-innovate man, no, sa iya sini nga mga trabaho diri. Ga-innovate na siya kabalikat Mm. Vince kay tungod sa man sa mga mga kaupod, no? Wow. Kay supportive, hindi lang gwapohon, no? Mga maalwan pa, no? Ay, sa naol. Dumahibi siya dayon, no? Oo. Dumahibi sila nga duwa dayon diri sa kabalikat multimedia. Yes, so thank you so much gid, no, sa Mhm. aton dira ang mga kotoran, sa inyo sini nga pag-upod, no, sa Yes. isa naton ka oras nga pag-ulupdanay. Yes. No, sa aton sini mga diskusyon, mga proyekto, no, inisyatibo, mga impormasyon nga dapat ginaton dapat gininyo may baluan, no, sa mga bulaton sa inyo sini nga mga Ilonggo Cups mga Yes. kabinan. So Mhm. congratulations gid, no, sa tanan naton nga mga kauturan, Yes. no, for this successful celebration sa aton ating sini nga Lenten season or Lenten Holy season, Week. no, Holy Week. So kilatan na naman kita mga kabinan, buwas nga adlaw.
Pero buwas nga daw mga kabinan, kape kag balita kita. Yes. So, kag napasalamat kita no sa subong ation no kay ti tinda subong sa may Santa Barbara. Mhm. Kag naka-hook up kita mga kabinan sa Mhm. DYAS 106.7 FM Radyo Gyon Santa Barbara. Yes. Thank you so much gid no kay Honorable Mayor no Doc Dennis Superficial no. Thank you so much, Ato sir. Chief Executive Officer at siyempre naman ang Station Manager kay Sir Boboy Sukal dito, kay Mhm. Mama Zoila Cordero kasi taran niya katapo sang Radyo Gyon kag sa aton mandira Yes, nga thank you wordless so much, technician no ma'am, sir. kay Sir Genesis De Mihilio. So until next Yes. time naman mga kabinan, so buwas no kape kag balita naman kita 11 a.m. to 12 noon. Yes. No, kag aton sini mga iban pagit ni mga programa kabalikat Princess. Yes, kabalikat Vince, no? Ang Ilonggo Cops on Air naton gyapon kabalikat Vince, no? Ginalunsar naton during time sang Tuesday kag Thursday and Saturday kabalikat Vince or Sunday. Sunday. Oh, Sunday. Ilonggo Cops on Yes. Air na to. Oo, Ilonggo Cops on Air, no? Nga in which makita nyo dira aton mga gwapohon, no? Nga ang anchor, no? In which, no? Si Sir Erwin kag si Sir Vince, no? Hopefully, no, sa next Sunday, I don't know kung may chimpo si mga Princess. This Kabay Sunday, pa, no, oo. maka-partner siya kay Kabalikat Erwin, no, Oo. sa Ilonggo Cops on Air. O kung may chimpo man sa, no, kung alang-alang, sa next naman partner naman kami. Yes, Sa next oo. naman ng Ilonggo Cops on Air, no, every Sunday na mga kabinan. Oo. No, kung may chimpo si mga Princess, ay bala naton, damo man isa sa ginigit sa kaso, Mhm. no, diri sa aton sining Iloilo Police Provincial Office Headquarters, mga kabinan. Sig So, mga kabinan, salamat gid sa liwat sa mga avid Sa fans naton dira. pag-upod, yes. agud mapa So, Kabay pa, kabalikat Mhm. Vince, no? Nga may ala sila nakuha sa aton nga segment sa Subong Aga. lupa ang So, until next time mga kabinan, kilitanan naman kita no sa aton sining ginahulat-hulat sang tanan. o Permigid nga ginakalangkagan. Ginabantayan nang wala sang liwan ko ni ang Ilonggo Cops on Air. Sa ngalan sa atong probinsya Director Police Colonel Bayane Manuel Arsalan. Kag sa ngalan man sang aton Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio. Langin kaupod ninyo sa Subong Aga mga kabinan no sa aton sining technical side, ang aton Yes. sining mapisan no, maukod no, Ang work- Chief Yes. Executive. no? Chief Executive Officer no sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. Wow, Police Staff Sergeant Christopher Tupi the Great Dignadisi. Ako naman ang inyong kabalikat anchor no, Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Ako naman ang inyong kabalikat, Police Corporal Princess Ruth Margaret Istabilio. Inyong Inyong masaligan. Okay. Balda gid. Okay gid. Balda na naman sa Sige lang. Dula. sa lugar sang Santa Barbara may legacy kag handom nga nag-umpisa naghatag siya pagpalangga sa banwa ining rason